Mayad nga adlaw mga kaabyanan, kag-welcome diri sa Ikaw kagang Biblia. Ang aton nga pagatun-an sa subong adlaw ang gikan sa James 5:16. And it says, "The prayer of a righteous person is powerful and effective." Kung aton intindihon kag binagbinagon, ginasiling sa Santiago 5:16 nga ang pangamuyo sa isa ka matarong nga persona o isa ka matarong nga tawo ang masyado kakusog kag epektibo. Prayer is not weakness, no? It is a warfare. Sa tiyon nga magluhod ka sa pagpangamuyo sa Dios, ang kadulom nagatayog. Ang tagsa ka mga demonyo nga may tinutuyo sa imo nga malain, nagakadula ang ilagahom sa imo tungod nagapamati ang langit sa imo nga tingog kun ikaw magpangamuyo. Nahadlukan ang kaaway nga kun ikaw nga tumuluo nagapangamuyo sa tunga sang imo ginaagian nga sitwasyon nga daw sa masurinder ka na bala kag hindi na magliamo ang imo ginaagyan nga mga kabug-atan sa kabuhi. Dapat man naton tandaan nga waay sang sumpa nga makadaog sa imo tungod sa proteksyon nga ginahatag sang Ginoo sa imo pinaagi sa pagpangamuyo. Tungod sina wala sang kahadlok o kun kakugmat nga makatupong sa presensya sang Dios. Kag tungod man dira, wala sang yawa nga makatandog o kun makaangkon sa imo kalag kun nagapangamuyo ka tungod protektado ini sang makagagahom nga dugo ni Jesucristo. Nagaabot man sa kabuhi naton nga may kabug-atan kita, puno sang problema, no? Magpangamuyo kita, no? Magpangagdi kita kay bisan sa mga sitwasyon nga patuluan naton sang luha, magpangamuyo itugyan sa Dios, magpati sa Ginoo kay siya mismo ang gapakig bato para sa imo. Sa mga ginaagyanta nga mga pagtilaw sa kabuhi, sa mga gera sang kabuhi nga hindi naton makita, sa aton pagpangamuyo ginapreparar na sang Dios ang kadalagan para sa imo. Amen.